dapat nga pasaylo lamang ang mabatian humalin sa National Grid Corporation of the Philippines sa NGCP. Kagiban pa nga involved, kundi dapat man ang maini nga madapat natuhoy silang tnagon nga power outage humalin Enero 2 to Enero 5 to 2024 sa may isla sang Panay kag pila ka area sa Western Visayas. Siro pa kay Mr. Elmer Foro, ang Secretary General sang bagong alyansa ng Makabayan Panay, iyagin payag nga wala sang nangin advance notice ang natabo ini kag nagatinudlaanay na lang sa karon kung sino gid man bala ang may sala. Dugang pa ni Foro, hindi bastante nga imbestigaran lang ini, bangod dapat may masabat sa binilyon nga nadula sa nagkalain-lain nga sektor kag negosyo sa Western Visayas bangod sa pagkadula sang kuryente. Nangin makaluluoy ang sitwasyon sa mga ultimo nga mga individual nga nagtulog sa plaza, patio kag sagwa sang ilang mga balay bangod hindi sila kasarang nga magbakal sang generator o kung magbook sa hotel. Inhustisya ang matabo kung wala sang may manabat bangod kung mga imol ang involved o kung makasala. Gilayon nga ginahunong sa presuhan apang pag-abot naman sa mga business tycoons o kung mga dalagkuan nga negosyante. Naga-move on na lang kag naga pinatawaray. Balita gikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa kampyon nga estasyon. Sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.